sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Afternoon edition. Action reports. Afternoon edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action reports. Afternoon edition. Upots atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:02 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Good afternoon, Bacolod. Mayong hapon na Pilipinas, Luzon, Visayas kag Mindanao. Inyo pala tunturan na Action Reports Afternoon Edition. Sa mga adlaw, Miyerkules, Pitsa 21 sa bulan sang Hulyo tuig 2021. Inyo ka-aksyon na Marlon Hidvaya. Ano na balang hulag subong sang bagyo nga si Fabian. Ang siling sang pag-asa, nagapabilin sa gihapon ang posibilidad nga pagpaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1 sa Batanes kag Baboyan Islands. Ang matakon sentro suri kainasang aga na siplatan 705 kilometro sidlangan aminhan sidlangan sang Itbayat Batanes. Mayo-mayo na lamang nga naghaluhandong-handong ang tiyempo naton diri sa Negros Occidental kag sunod sa Bacolod. Manang kahandong kung tanit dapat hindi pag-opdan sang handong nga palabuton, kundi dapat opdan na sang mainit-init nga bulsa kag mainit-init nga wallet. Dapat kita tanan hindi mawad-an sang galastuhon, agod minano man kainulan, minano man kabinagyo. Basta may unod lang permi ang akos ato sa nga sulok-sulok. May unod ang bulsa kag may koton. Hindi na maglibog ang pinsar, kag pagpalitik, hindi magutman, kag hindi madalman. Alas 5:04 diri kita sa mga Pangulong Dinalan. Kagkaroon sa ating Pangulong Dinalan. Una kita sabahin sa nga balita lokal sa gihapon sa nagapadayon nga pagpangabakuna kontra COVID-19. Magasentro kita sa bag-o nga sahi sa nga bakuna nga nagabot damlag lang diri sa Negros Occidental. Ang J&J kon Johnson & Johnson amo ni katatlo nga bakuna kontra COVID-19 nga halin sa US, sa Estados Unidos. Ang isa ang Moderna, ang isang Pfizer. Nagaligad nga Lunes kung matunuman may 70,000 ka doses sang J&J nga nag-abot diri sa Negros Occidental. Medyo madamo siya, di ba? Galing kay man ini donasyon gihapon halin sa gobyerno nasyonal paagi sa Departamento pang Ikaayong Lawas. Ang Department of Health ang ginasiling sa karamaan nga kung bakuna gani halin sa US, mas mayad-mayad kung ay kumparar sa iban. Pero kanang gobyerno pahambalon, away sang malain Taran nga bakuna nga nagabot sa Pilipinas kontra COVID-19, maayo kag wayda sang malain sa ila. Pero ang tawo hindi man napilit kung ano gid nga sahi sa nga bakuna. Ang ila sa nga luyag
iturok sila sa nga lawas. Kung anong mayo para sa ila, ang para sa ila mas epektibo. Kung iturok sila sa nga lawas, tila man na kinamatarong kayo ang magitayas ng layo kung kasuguan dire sa Pilipinas sa kung anong nagadubili sa mga tao nga magpili sa nga bakuna. Galing kay ang pulis sa subong sa nga gobyerno kung ikaw ang bakunahan, kung ano nga say sang bakuna ang magatupa sa imo sa schedule sang pagpabakuna mo, amo na ay iturok sa imo. Hindi ka pwede makapili. Diri sa Negros Occidental, may pila ka mga banwa kon syudad ang nakaplastar na sang ila sa nga schedule sa pagbakuna usar ining Johnson & Johnson. Adamo sang luyag magpabakuna sini. Tangod hindi pareho sang Sinovac, sang AstraZeneca, kag sang Pfizer. Nga tag duwa ka turok gidyan kinalang sa lawas ang tawo o kon kinalang nga tag duwa gid ka doses ang dapat nga bakuna sa ila. Ining Johnson & Johnson kinahanglan lamang sang isa. Isa lang katurok okay na. Hindi kinahanglan maghulat. Asang petsa kung san o ang ikaduwa nga dapat iturok. Hindi kinahanglan maghulat sang petsa. Isa lang okay na. Aton dugay-dugay hibaloon kung ano ang preparasyon sang pila ka mga local government units, pila ka mga LGUs sa pagbakuna gamit ang Johnson & Johnson. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang istorya gihapon bakuna mga ka-aksyon, oy naano ini. Bakulod nun nga overseas Filipino workers sa kon OFWs gin-report nga nagdagsa sa New Government Center o kon NGC sa paglaom nga mabakunahan sang Pfizer. Una sa balita, una sa aksyon. Tilig ko gini, ining Johnson & Johnson halin sa US, ang Pfizer haliman sa US. Pagpati sa kalabanan, maayo ko nga bakuna ni. Tiyareho ang report na gasiling. Nga may pila sa ka mga bakulod noon nga OFWs nagdagsa sa NGC. Man ko man kahapon Hulyo 20, ginpatagan sang gobyerno sang bakulod ang pagbakuna sa labi kag sa Mascara Hall sang New Government Center gamit ining Pfizer. Ang ginabakunahan ti OFWs sa idalom sang Priority Group A1.8. Amo na sila mga OFWs. Pero ang proseso dali maka-aksyon nga mga OFWs nga may kontrata o kon sertifikasyon halin sa ila silang ahensya mo ning hatagan sang prioridad. Pero nga nagdagsa, akon matuod ding report nga nagdagsa ginman, ano ba lang ginalinandi, kag kon paano ini naresolbar sang lokal nga gobyerno sang Bacolod. Ti sa ang schedule sang vaccine na rollout sa mga July 21 diri sa Bacolod o sa area sa Barangay Cabog, dira sa NGC, kag sa tatlo ka mga malls diri sa Bacolod City. Libre ning vaccination nga ginapatigayon diri sa may syudad sa Bacolod, pero mayara sa dapat proseso kamo nga sundon. Dapat una magparehistro kamo online pagi sa ginahatag nga link. Ano na mga OFWs nga nadagsa sa NGC, nakaparehistro giba ni sila. Kaya munti ginasulit-sulit mga ka-aksyon sa nga Emergency Operation na Center o kung sang EOC diri sa Bacolod nga wala sang walk-in. Hindi dapat nga magkadto ka mga direktato ora mismo bakunahan ka mo. May proseso nga dapat sundon. Dapat parehistro ka mo online para at least malikawan ang pag ginutok, pag tinumpok mga ka-aksyon para matuman ang ginatawag nga physical kag social distancing. 5:10, alas 5:10 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa bahin naman sa nga balita nasyonal, pila ka mga personalidad kag politiko nagpabatyag na sa mga tao ango sila sa nga plano sa eleksyon sa tuig 2022.
Una sa balita, una sa aksyon. Amo na inibala ang ginasiling sang kalabanan. Mas temprano, mas maayo. Alin sa posisyon sa pagka-presidente, papanaog sa pagka-senador. May ara na nga sang una, wala man gani batia sa mga balita. Pero subong daw magkaladosmo na sang pangitasang isyu para lang nga makakomento kag para lang nga paghahambalan siya sang publiko. Subong adlaw ang balita makaaksyon ang isa sa pinakakritiko ni Presidente Rodrigo Duterte. Di bilang masamibigid sabat nagabira no, sa Duterte administration, particularmente mismo sa kay Presidente Duterte. Number 1 si Anay Senador Antonio Trillanes, ikadua si Senador Laila de Lima. Kaya nga balita, subong adlaw mga kaaksyon, isa sang pinakakritiko ni Presidente Duterte, ang prisong senadora nga si Senadora Laila de Lima, wala sang pugong-pugong sa pagsiling nga magapapili siya liwat senador sa 2022 nga eleksyon. Oh my God! Ang rason ni de Lima, siling ya luyag ko padayunon ang akon advokasya. Ang sabat naman sa Malacanang, paagi sa kay Presidential Spokesperson Harry Roque, bahala na si de Lima, kinamatarong niya na ang pagpapili liwat. Wala sa makapugong sa iya, bangunti subong wala pa naman siya makonvict with finality saya sa nagana pangatubang nga kaso. Muna yang dari sa Pilipinas mo ang siling pa ni Roque mga kaaksyon, kung tani hindi matabo ang final conviction kay de Lima antes ang eleksyon, agad siyang pwede liwat nga makapapili bilang senador. Amon ni sana siling tana daring plastada sa Pilipinas. Ang opisyal sang gobyerno nga nagalokdo ko nagapangatubang sang kaso, basta way pag nagani mapulpugan sang gayville bla o kon ma-desisyonan ka ma-convict, pwede gyapon makapungko kag pwede gihapon makapapili. Pero kon ma-convict na gani, bugto ang hurangos. Kapriso na, hindi pa makabalik papili bisan sa anuman nga posisyon sa gobyerno. Ang pamangkot sa kalabanan di, paano magkakampanyas de Lima kung ara siya sa gyapon sulod sa prisuhan? Paano niya magkumbinsa ng mga botante na siya ang pagabotohon? Una sa balita, una sa aksyon. Lain sa unang senaryo kumpara subong kung sa una si Anay Senador Antonio Trillanes, bisan ara sulod sa prisuhan ang papili daog gihapon, kurambot ko mamuamo manigapon senaryo de responsod sa Pilipinas. Alas 5:14. Samtang gobyerno may pasalig na naman ho. Ang gobyerno medyo may pagtikal naman angot sa pagpanagtag sa nga financial assistance sa mga kwalipikado ng mga tao nga nag-estar sa mga lugar nga napaidalom sa ACQ. Ang pasalig ni Presidential Spokesperson Harry Roque, ati si Roque sa masubong sa nagapahamot sa mga tao kaya man nagagawa man ng alan nga plano man magpapili senador sa 2022 nga eleksyon. Kaya pasalig sa gobyerno paagi sa kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ini nga bulig pinansyal ihatagid sa gobyerno at the right time. Monserigon kung saan nga pit sa ginsiling nga ihatag pihogid nga ihatag des gobyerno. Abay pa sa mga nag-estar sa lugar nga subong ara sa ACQ, tandaan gid ninyo ni ang pasalig sa gobyerno. Isulat gid kag imarka nyo. Marka nyo sa papel para hindi ka mo malipat. Ano nga lugar ang ara sa ACQ sa Bunghaw? Yan ang maruwan gina ang probinsya sa Iloilo, ang sunod sa Iloilo, capital city na mo sa Iloilo province, ang Iloilo City, ang Cagayan de Oro, Gingoog City sa Misamis Oriental. Amo na silang napaidalom sa Enhanced Community Quarantine tubtob sa Hulyo 31. Kaya nag-star diri mag-action basta residente ka sa sining lugar. Amo ning target nga tagan bulig pinansal naman sa ato sa gobyerno nasyonal. Kaya manigin mention kung pila ang kantidad ho
Basta kwarta ni, bulig pinansyal mo. Basta gani istorya kwarta na naman, nagahilapit na nga elections bong. Kung hindi mangin mabinantayan ng mga tao, kasi ining kwarta ni, lain nga tao ang direktahan sa di. Imbis sa palad sa mga kwalipikado nga benepisyaryo, mga direkta naman sa bulsa sa mga politiko. Ang base kung ipagenda naman sa kabarangayan bla. Ang mga opisyal naman sa barangay, halin sa kapitan papanaog sa kagawad. Amo naman yung limang tanan ha, iara gidya nga nagahagal-hagal naman nga daw ido. Sa pagpaminsar ang pinsar nila politik nila ya, kung paano naman nila ni mabulsa. Nagamuno lang ini nga palatuntunan, why ni sang personalan. Kung magkurisong ka mo na bagod ka mong ginaigo na, tala ka mo. Hindi malayo nga matabo ni mga kaaksyon kaysa doon natabo na gani ini. May mga opisyal na gani sa gobyerno. Amo din sa mga hakugan na dagdahak pa, nakasuhan na gani, iba na suspender. May ara gani nga kaso nga pasaka pending pasubong, wala pa desisyonan. Natalana pa lang nga pag-desisyonan. Kaya mo na, bantay gid kita. Nga mga tao labi na sa mga pang-mention naton nga mga lugar nga napaidalom sa ECQ kung tuturon giba sa gobyerno ang ining pasalig nila, promesa nila nga bulig pinansyal. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Observation report anay sa nga patrol with action Eden Aboso. Kamusta hauntang sitwasyon sunod sa Bacolod Subong? Action Eden, mayong hapon, please come in. Good afternoon, Action Mark. Kag sa taransin naton nga mga ka-action na pag-stretching ng mga bago tapos ng trabaho. Magod nga may medyo malawig-lawig pa ka mga bulubat tayo naman sang kung mga pasahero nga salakyan kung kamo ang magapauli na kahit subong Action Mark so bilog nga adlaw daw hindi ta maintindihan ang panahon kay gulpi lang nag-ulan tapos nag-init naman tapos maulan naman tapos mainit naman do kung sige ka sila sulay sa ulan kag init masibla medyo maapektuhan ang imo siniya paminsaron. Well, joke lang Action Mara. Pero anyways, diri sa palibot sa syudad sa Bacolod, nagahingagaw man Action Mara nga aton sining mga ka-action nga nagatrabaho sa dalan mala para samtang wala pa ang wala pa ang madamol nga buo sang ulan tapos so na nila siniya trabaho. That's why kaina mga alas 3 Action Mar, mga alas 2, mga alas 3, gin temporaryo, gin pasiradaan ang may sa Midalan Gonzaga Extension, bala Action Mar, bangod nga may ginakayo ang taytay, most probably palaparan to nila, kay tinakita man gani nga, may mga, may mga frame or foundation Action Mar, sa pagpalapad man sang dalan, di mayo man gani. Bangod nga kadamo dadaan sa mga panimalay, kadamo pa sa mga kabataan sa higad sang dalan, di medyo kitid ang taytay, access road na dadaan sa mga private nga mga vehicle, wala Action Mar, lapos sa may Station 6, dira kag lapos man dito sa may NGC, di medyo damo-damo gid ang nagalabay sa dira nga area. Pero ang iba na Action Mar nga mga dalanon diri sa palibot ng syudad, syempre normal gyapon nga mga nagakabatsyag o kung eksperyensyahan ang mahuyang natugtog kasarangan o kung kasarangan tugtog bumper to bumper Action Mar no nga dalagan sa trapiko diri sa may dalan Lacson, diri man sa may Lopez East Action Mar, lapos sa may Banga Cory, kag lapos na dito sa may Alihis Pamansilingan man. Diri man Action Mar sa downtown area, diri gid sa may Plaza Publica bala sa may Cathedral panaog dito sa SM kay damo sa mga nagabantay daan nga mga pasahero sang mga pasahero nga salakyan man mga rota punta Taytay dira ginada Action Mar kag medyo nagagutok-gutok ang dalan kay may iban gyapon nga mga vendors bala nga hulok wasakwat lang ang ila sini nga mga baligya nga ara nagahingagaw man Action Mar no kung ano lang ang mahimo baligya para may ipuli para sa ila nga panyapon karon magulugab Action Mar. Ang iba na mo ni oras nagahingagaw naman
sa pagpauli para makaluto pa sa ila sining panyapunon kag wala nagapalawig-lawig pa sa ila tagsa ka mga opisina bangod niya nagahingagaw man para may masakyan man pauli Action Mar. Pero subong do clear skies man kita do wala man indikasyon na may pagulan-ulan subong nga mga inoras Action Mar pero di kabalo kita nga may ara man sa mga weather forecast sa mga pag-ulan nga posible ma-eksperyensyahan diri sa palibot ng siyudad sa Bacolod kag Bugos man nga probinsya sa Negros Occidental. Pila naman ka Action Mar, tulataw-hay man ang aton sini nga sitwasyon diri sa siyudad sa Bacolod kag ang aton sini ginastoryahan kundi politiko ti COVID-19 sa gihapon. Di kabalo naman kita nga kadamo sa mga COVID-19 vaccines nga nagainabot pero nagadamo naman ang mga makilala nga mutated variants ng COVID-19 nagamutate, that's why gina-encourage sa gihapon sa aton sini nga mga local officials, mga national officials nga magpabakuna kung may chances lang man Action Mar no kag di para madasig ang vaccine rollout damo ang supply ang mabaton sa diri sa syudad kag probinsya kag mas madasig ang paglakat Action Mar sa aton sini nga priority list no kay ti ang Bacolod ginalaw na sa A4 ang province ti A1 to A3 gyapon pila na kabulan Action Mar nga sige-sige ang vaccine rollout. Ang iban amat-amat naman nga nagpalista especially may nag-abot ni Johnson & Johnson kaya ang iban gina-prefer ni nila Action Mar mo bangod isa lang iniya ka dose ang kinahanglan pero ti base fuerte man kisog no pero target gani nila mga senior citizens kag mga nabukid nga area para isahay na lang kapag panaog magpabakuna. Do subong Action Mar, grabe naman ang acceptance rate sang aton siniwa ka-aksyon ng iban gani nagasigi na pinamangkot man sa tagsa nila ka mga barangay officials kung saan o sila pwede kung mahimo mabakunahan galing kay may ginasunod kita nga priority list. That's why nagahulat-hulat lang sila sa ila sini nga tiyempo. Subong Action Mar ang aton siniwa ka-aksyon although nga ang face mask ara gid Action Mar pero do kabudlay gid kis ipatuman man ang ining face shield bala kay dapat mag face shield sa mga pampubliko nga mga lugar o kung sa diin nga lugar nga crowded galing kay ting iban nagapalipat-lipat sa gihapon kag ang iba ng punto nila kay hindi sila kaginhawa. That's why nga hindi mo gid mabasol kon madakpan kag matikitan sa taga-task force disiplina kag iban dira nga mga unit nga naga-augment sa pagpanaway Action Mar no sa health and safety protocol. Wala kita kabalo kung ano pagid nga mga pangalan sa mga mutated variants bisan COVID-19 ang ginuwa o kung ma-discover for the coming days or for the coming months Action Mar pero ti kabalo naman kita tanan na kung gusto tani mag-untat pati lang sa aton sini palayag sa aton sini mga health experts. Amon pa lang ginasubo Action Mar mo pagsuksok ng face mask, pagsuksok ng face shield, kag pagpatuman man sang social distancing nga daw kabudlay gid Action Mar tumanon especially kung magpamilya ka mo nagalakap dala nagakaon sagwa sa mga restaurants di kabudlay gid ipatuman pero ti panumdumon ta para mani benepisyo sa aton sini nga tanan sa aton sini mga ka-aksyon magbalon gid sa namo nga pasensya especially sa mga lugar na masami bugat ang dalagan man sang trapiko. Normal na subo kay do kadamo gid sang kalakyan diri man sa syudad sang Bacolod. Para naman sa complete nga management sa inyong Liberty Talk, mag-DTX 500 sa kada adlaw kay ang DTX 500 ang may detoxifying compounds nga nagatino sang atong dugo kag atay. Ini man may mga active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants, panguntray ni sa liver Vision Report sa Linsa Patrol Action Eden Aboso. Una sa balita una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang ining bahin dala sa aton sa kaalwan sang D3 Bayo pinakabago.
nga ato sa nga sentrohan sural sang Cadiz, kay ang Cadiz City, may ara sang nakapagkit na kadaan nga schedule sa mga vaccinist nila, usar ining Johnson & Johnson. Manging kaupo naton sa ato sa nga pagmanumbalik live sa nga panatuntunan, Mayor Bading Escalante, las 5:26, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Okay, sa ato sa live stream, Alex Fuentes may hapon. Listening kag watching. Salamat kid. Ana Sinuro, si France Girls. Hambalya mo giniya ginahulat ko da hapon Aksyon Radio. Mr. Swabi ang reporter. Okay, thank you. Budabo ang messages ni France Girls. Okay, salamat. Manjo Arnejo may hapon. Sige. Zakaria Abubakar, salamat sa mensahe. Okay. Romar Tamayo, good PM, monitor lang kami di Asyanda, Kandagit Farm, on duty guard, Mr. Tamayo, Romar, thank you. Ana Sinuro, Tamiyo Father Amber sa Concepcion Talisay, Patamiyo lang, Aksyon Malon, salamat gid, thank you. Ricardo Catolina, La Carlota City, Ricardo Catolina Jr., Alex Montesa, Jerel Gaduro, Randil Casipe, thank you. Aguirre Roman, okay, araman si Vanessa M. Mayo, Doc Matt Mayo, Rochester, Minnesota. Mrs. Alvarez sa Barangay Tagob, Ma'am Jinky Dialagdon, Phoenix, Arizona. Dialagdon Rafaela family, sang Pandanon, DSB. Alex Torres, may hapon mig, check attendance lang Mangkot lang ko sang mechanics ang inyo sa nga bag o nga promo, may intraman ko para kadaog. Okay. Ari dia. Sige. Lawig pa man lawig pa man. Amo sa nga promo, sa anniversary promo. Okay, Jennifer Ricania Gani Salmorin. Thank you. Randel Casipe. Thank you. Pakitamyaw lang mga utod ko da sa Abkasa sila Bro Nonoy kag Bro Bibing. Thank you mana. Yeah, Papang Gio, Mamang Lolita, Mama Jenalik kag Jane Dialagdon, Barangay Padanong DSB. Chirik Arik Rojo Asyado mayong hapon ang sumalon. Ari ko sa Quezon City Metro Manila. Tamiyo lang, taga Purok, Bougainvillea, Barangay Pandanon, Silos Morsia. Salamat. Ambal ni Randel ka Action Marlon pagkitamyaw kay Desiree Hukal sa Barangay Bansilingan, Johnny Galvan, Baltimore, Maryland. Okay. Si Noel Amar, Jen SOS Sir, Milay Oligo, sa liwat, salamat. Diding Alohamiento, Ason Sir, pamati lang, Barangay Tipolo, Pontevedra. Francine Nathalie Bautista, Homa Lumina, good afternoon, Almera. Okay. Si Almera Lim Malazarte, arama si Asis Mahinay, watching from Pangasinan. Jose Escobedo Miranda, good PM. Marilo Travilla Catinoy, mayong hapon. Iban balikan tanaman dugay-dugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo.
Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tugtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y saysay at mga kailangan. Responsable at pagbalita, kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon! Sa aksyon. Sa nasiling tara mga kaaksyon ang Negros Occidental damlaglang nakabaton sang madamo-damo, no? Madamo-damo nga doses sang Johnson & Johnson. 70,000 doses donasyon gihapon halin sa gobyerno nasyonal paagi sa Department of Health. Wagaling kay basta donasyon gani, halin sa gobyerno may pulisa nga dapat sundon, no? Tiko di may pilar na sila ka mga banwa or syudad, probinsya nga nakaumpisa na sa pagbakuna sa mga personalidad o kon individual nga ara na lakip sa A4 priority group. Kung galing ining bakuna nga ginadonar sang gobyerno sa mga LGUs, hasta lang sa A3, A1, tub A3 lamang. Kaya manang pulisa, manang pagsulundan, hindi pwedeng supakon sang mga LGU. Ining Johnson & Johnson, komo donasyon halin sa LGU, intended sa A2, tub A3 sa gyapon kay damo gyapon mo ang wala pa mabakunahan maturukan sang COVID-19 vaccines nga arat na lakip sa A2, tub A3 nga priority group mga kaaksyon. July 26 to 30 umpisahan sang provincial government ang rollout o sa ringon ang pag-deliver pagdulong sini sa nagkalain-lain
nga mga banwa kag syudad. Isa diri sa nakita ko ho, nga nakapagkit na sang schedule sang vaccine rollout sila sa nga syudad, no? Single shot vaccine lamang ini. Umpisa of course sa July 26 man, no? July 26 to 30 man naka-action. Mayara sang schedule na sa Cadiz Arena, sa Cadiz West 2 Elementary School covered court. Sa Cadiz West 2 Elementary School covered court gyapon July 27 to 28. Tubtob 29. Tag 700 slots so naka-schedule. Umpisa July 26 to July 29. July 30, may 690 slots naman sa Cadiz West 2 Elementary School covered court sa gihapon. Sa lingon may nakalista nga daan, ginulat na lang ang schedule sa nga ila sa nga pagbakuna. Priority group, amo na sila ang dapat nga bakunahan. Kung nalakip sila sa A1, amo ning mga unvaccinated healthcare workers. Kaya mga na A1-8, naman ning OFWs, manigid mention ta kay inabla, no, nga gin-report nga nagdagsa sa New Government Center. Ang mga OFWs nalakip na sila sa A1-8 priority group mga kakson. Ano pagid ang pwede nga bakunahan? A2, senior citizens na sa 60 anyos pasaka ang edad. Pwede sila nga bakunahan. No, sa single shot Johnson & Johnson vaccine. Ano pagid? A3, amo ning mga adult with comorbidities. No? So hindi pwede ining donasyon ng Johnson & Johnson mo, di pa ni pwede sa bahin sang A4 mga kakson. Diri sa Negros Occidental, may ara nga pwede nga bakunahan na ang mga A4, pero ang gamiton is AstraZeneca. Kaya ang AstraZeneca nang kanabot ng ligad 2,900 ka doses, hindi iya donasyon sa gobyerno, kundi amo na ni ang kabahin sa bakal gidya sang gobyerno sa AstraZeneca Philippines Incorporated, no? 100,000 ini ka doses ang gin-order por nag-abot nagligad nga July 19 Monday 2,900 lamang. Kumo hindi sa donasyon halis gobyerno, pwede nga ibakuna mga kaksyon sa A4. Amo na sila mga economic frontliners. No? Di mag-umpisa man yung mga kaksyon July 26 to 30 man. Pero hindi niya sa mga banwa kag syudad, kundi ang venue sang vaccination sa A4 mga kaksyon gamit ang AstraZeneca nga ginbakal sa probinsya. Dira iya patigayunon sa Negros First Residences. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. May angot siri sa A4 pag-umpisa na sa provincial government kababakuna sa A4. Yari si Governor Bong Lacson, mapati ko lang anay. Only as far as those that we bought, 2,900 doses so of AstraZeneca. Since we're the ones who bought that, yes, we will introduce the A4. No? Different na, we're even considering mga workers na to. We're also considering them. But for those that are donated, we still have to stick up to A3 on. Una sa balita, una sa aksyon. Manda mo ang mga nag-idamot diring mga gendonar sang gobyerno mo kumpara sa ginbakal sang probinsya. Ang ginpainan gibala kwarta sa probinsya mo pala nag-abot yaho 2,900 doses pa lang sang AstraZeneca. Sige, dapat pa lauman nagalaom ang provincial government pagi sa ka-Governor Bong Lacson nga mas magdamo pagid kag mas maparasig-dasig pagid ang pagpadala sa mga bakuna diri sa Negros Occidental. Ginbakal man o kondonasyon man ay ang kada sigon sa pabakuna nagadepende man sa kung ano kada sigon kag kadamuon sa gainabot nga bakuna COVID-19 vaccines diri sa probinsya. Kung porsyento ang paghahambalan maka-aksyon medyo layo pa. No, kung target ang paghahambalan 70% sa population mo, amo na ang target nga mabakunahan, gamay pagkatama. Kay man nagasalig man lang sa kada sigon sang inabot nga bakuna diri sa Negros Occidental.
alas 5:41. Action Radio Philippines Standard Time. Oy, sa mga high blood, sa mga diabetic na masamay ginaton, ginarekomendar ang panyawan ng blood capsule. Communication or signal ni Mayor Bading Escalante siguro may ara sa sang sako-sako pa nga ginahikutar. Okay lang. 5:41 sa ato sa ring pagbanumbalik ang balikban nga report sang patrol. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. Ako ay naniniwala na isang simple at practical. Okay, balikan taman ang mga nagdugang padala sa ila sa ring mensahe sa nagad nga mga trion sa ato sa ring live stream. Okay, masaka ta sa babaw parang at least magulo kompleto gida. Ubos-ubos gida. Ang gapadala kay mo ni pasalamatan naton sa ilay, no? Okay. Sige, dire kita kainaho. Right. Almira Lim Malazarte approve. Thank you. Araman si Asis Mahinay watching live from Pangasinan. Jose Escobedo Miranda. Good PM. Marilo Travilla Catinoy. Okay. Abar. Panahon ba? Si L.A. Amante. Good evening, Action Marlon. Action Eric Butangye. Pagret po sa mga Holieza family diyan sa Palaka, Polopandan. Hi po kay Jen Holieza. Salamat po. Okay, si Sep Jos Yagatak sa Marlon from KSA. Bao, panyaga pala na toto, Sep. Sep Jos. Sige. Lito Secondes. Monitor from Riyadh, KSA. Melvin Peñafiel, good PM. Warlito Dumalay, sir, mayong hapon. Landas Tantaran, taga Barangay Felisa. Monitor lang ko di, Mandaluyong City. Jory Hison, good afternoon live sa East Villas, Fortune Town. Bacolod, thank you. Si Allen Lowe Himotia, monitor kami di watching live from Linawon, Kawayan. More power sa program, stay safe. Thank you. Alex Torres, Amalia, amigot Alex Torres. So, Amalia, mig patamyaw lang, Mrs. ko, May Torres. Watch live sa program mo sa 888. Okay. Araman si Roth D. Kozawa. Good afternoon, Axo Marlon. Monitor lang ko. Salamat, Gid. Sinday Blaza. Hamalia, here for you. Thank you. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
aksyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may gala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong nagkahintangan. Responsable at ang balita, pagkain na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa aksyon! Balik ang report sa patrol. Detalye sa natibang nga balita na aksyon. Eden na bo sa aksyon. Eden, sa report please kami.
Action bar, arestado isa ka persona samtang nakapalagi naman ang isa sa bypass operations sa Silay City Police Station launa sa hapon sa Burgos Street, corner 5 de Noviembre, barangay 1, Ciudad San Silay. Ang nadagpanan din kilala kay Stephen Silva, 24 anyos, residente sa Silay, at nakapalagi naman si Arsenio Flores, legal ang edad, kag residente sa Ciudad ng Kabatsalan, doon sa mga street-level individual. Nagkuha kay Silva ang pitotanan sa heat-seal transparent plastic sachet sa minususpektan Cebu na may kabugaton ng 5 gramos balon 20,000 pesos sa ibang pang drug paraphernalia. Prito karon sa custodial facility sa Silay City Police Station si Silva, samtang ginapangita naman si Flores. Sa sinin naman yung panahon, importante ang ikaing lawat. Sa malikawan ang mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sa Santos Plus Gold, kaya Santos Plus Gold, mas ginpa-improve kag mas epektibo na, bago nayara in isang extracted nga mangustin, malunggay, amargoso, garlic, at sardina, ang mga mas epektibo nga makabulig sa diabetes, tigo nga dugo, hypertension, pagpalahubag bukol. Santos Plus ka-action ni Action Idraboso. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Evergreen Herbal Capsule, cleansing, nourishing, kagabalancing ang epekto sa Evergreen. Ang sobra ginabuhinan ang kulang, ginadugangan. Ano ang sobra? Sobra nga sugar. Ang SAP anniversary sa ARB, ang isang sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Gusto mo bala makabaton sang 500 pesos nga cash? Daw, wag isang mangindis ni, no? Damo isang gusto sini. Base ikaw na isa sa mga tagdaog sang 500 pesos nga cash sa kada adlaw. Sa pagbalik sang papremyo nga madugay mo na ginahulat, amo ning SAP anniversary sa ARB. Kadungan sa ika-52 katuig na nga anibersaryo sa Aksyon Radyo Bacolod. Adlaw-adlaw magapanagtag ang Aksyon Radyo Bacolod sang SAP sa taran. Nga mga kamaukod nga tagpalamati. Ini among sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod. SAP anniversary sa ARB. Sinong pwede nga makaentra? Tanan nga pumulyo sang syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ilabi na mga maukod nga tagpalamati sang Aksyon Radyo Bacolod pagi sa Transistor Radio. Ano makaintra? Simple lamang. Nag-umpisa na ni mga kaaksyon kay Sugod Hulyo 16, nagligag nga Biyernes, nagdabato ng Aksyon Radyo Bacolod sang mga entries pagi sa text. Ari importante gini. Ipadala sa numero nga 0970-495-1202. Talk and text ina ang mga masunod. Suliton kong numero sa mga wala pa na naka-save 3. Amo ding numero nga pwede ninyo siya ipadalaan 0970-495-1202. Talk and text ina. Ipadalaan nyo ang mga masunod. Aksyon Radyo Bacolod. Programa kung sa diin nabatian ang promo. Muna sa ngalan nyo, edad, address, kag contact number. Example, Aksyon Radyo Bacolod, Action Hotline, Juan de la Cruz, 54-year-old, Purok Kaysano, Barangay Alihis, Bacolod City, kag cellphone number. Okay? Kompletohon ang detalye. Kaya ginapangayo agod ma-validate ang imo sa nga entry. Adlaw-adlaw, magpamati sa mga programa sa Aksyon Radyo Bacolod. May baluan ng tagdaog. Sa kada adlaw, mag-raffle ang sa mga tagdaog on-air ang Aksyon Radyo Bacolod. Magatawag ang Aksyon Radyo sa numero nga imo ginbutang sa pagpadala sang entry nimo.
ag siguraduhon nga magpamati gyud sa programa sa Aksyon Radyo Bacolod. Kung hindi makasama sa sunod sang duwa ka tawag, magabunot ang Aksyon Radyo Bacolod sang panibag-o nga tagdaog. Bantayan man kung ano nga programa, ano ang programa sa among nga oras kag kinalahon ang anchors o kon reporters. Tatlo ka mga winners ang magabaton sang tag 500 pesos nga cash sa kada adlaw. Kag sa adlaw sa anibersaryo sa Aksyon Radyo Bacolod, Agosto 17 na siya, 12 gidya ang mga tagdaog mga kaaksyon nga magabaton sang sini nga pa premyo. Kung magdaog ka mo, paano makuha ang premyo? Simple lang, ipadala ang 500 pesos nga cash paagi sa mga remittance center. But siningon di na kaya ka mo kinalang nga magkadto ka mo personal kung magdaog ka mo, ipadala na paagi sa remittance center. Maklaim ang premyo isa ka adlaw matapos malawagan kag nakumpirmar ang entry. San o magasugod ang raffle? Magasugod sa pagpanagtag sa ayuda ang Aksyon Radyo Bacolod sa Agosto 2. Bosilingon, ari pala kita sa pagpadala sang inyo silinga entry. Ang pagpanagtag sang ayuda, Agosto 2 mga kaaksyon, sining 2021. Dara magasugod ang raffle. Okay. Sige, dugangan tadi buwas naman kay naglabot kita sa lapit alas 6. Basta monitor lang perme kay from time to time lawagon ta ining mechanics sa ato sa dingasap anniversary sa ARB. Alas 5:57 Action Reports After Edition magabalik buwas, magasunod na Action Balita Evening Edition with Action ang Defensor. Ibang nga balita way tabalabutan tutok sa Action Firing Line. Alas 7, tubto balas na wave with Action Art ay hupon. Ako naman, Action Marlon Hedovoya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,